Sa ngalan sa Ama, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuwa ko sa Diyos Amay nga makagagam sa tanan. Magbubuhat sa langit kay sa duta. Nagatuwa ko kay Kristo iya anak kabugtong nga aton Ginoo. Naging panampon sa lalang sa Espiritu Santo. Ginbuang ni Santa Maria Berhen. Ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato. Ginlasa sa krus na patay kag ginubog. Nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo kaadlaw na banaw siya nga nagaling sa mga minatay. Kumayab sa mga langit ka nagalingkod sa tuos ang Diyos nga Amay, makagagaw sa tanan. Ikan dito magakaripa siya liwat sa paghukom sa mga buhi at sa mga minatay. Nagatuwa ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gikaupdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagkabanaw sa mga lawas ko sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Amay namon nga ka sa mga langit, pagdayaw ng imo ngalan. Umabot sa amo na imo ginharian, matuman na imo pagbuot, tiri sa duta, silingsan sa langit. Atagan mo kami niyan, singkano namon sa matagadlaw. Kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Sini nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw manambunga si Muntian nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Niyan sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw manambunga si Muntian nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Niyan sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw manambunga si Muntian nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Niyan sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Sining sa ginsuguran karon kay sa gihapon sa mga tuig kay sa mga katuigan nga tanan kabay pa. Aton karon pamalandungan alima ka misteryo sang kalipay. Ang nauna nga misteryo sang kalipay ang pagtunda ni San Gabriel sa kay Maria Santissima nga siya maging iloy san Dios. Amay namon nga ka sa mga langit, padayaw ng imo ngalan, umabot sa amo ng imo ginharian, matuma na imo pagbuot tiri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan, singkano namon sa matagadlaw. Kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Sini nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya,
ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kaginadayo manambunga si Munchan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kay sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kaginadayo manambunga si Munchan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kay sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kaginadayo manambunga si Munchan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kay sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kaginadayo manambunga si Munchan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kay sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kaginadayo manambunga si Munchan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kay sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kaginadayo manambunga si Munchan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kay sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kaginadayo manambunga si Munchan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kay sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kaginadayo manambunga si Munchan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kay sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kaginadayo manambunga si Munchan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kay sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kaginadayo manambunga si Munchan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kay sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran karon kag sa gihapon sa mga tuig kag sa mga katuigan nga tanan kabay pa. O Jesus ko, Padawara ang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit. Ilabi na yato midako ang minahanglan sa imong kaluoy. o 10 asing-kasing ni Maria. Lisuwang makasasala. Adlaw-adlaw kay Maria, ang padayon pantaon-ta. Upod kay Gabriel nga arkanghel, Ave maghimaya ka, o iloy sa manunubos, puno ka sing grasya, kami Belen o luwas na sa kalailan sang sala. Ay kaduha nga misteryo sang kalipay ang pagduwaw ni Maria Santissima sa iya bakisang si Santa Elizabeth. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayaw ng imong ngalan,
Umabot sa amon ng imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. At kami niyan, sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Sini nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga nuno o luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kayo sa oras ng amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kayo sa oras ng amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kayo sa oras sa amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kayo sa oras sa amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kayo sa oras ng amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kayo sa oras sa amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kayo sa oras ng amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kayo sa oras ng amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kayo sa oras ng amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kayo sa oras ng amo ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay, kay sa Anak, kay sa Espiritu Santo. Siling sige suguran karon kay sa gihapon sa mga tuig kag sa mga katigan nga tanan kabay pa. O Jesus ko, patawaran ang amon mga sala, luwas na kami sa kalayo sa impyerno, kag dalan tanan yung mga kalag sa langit. Ilabi ni atong may dako ang kinahalan sa imong kaluoy, o labing putling ang kasing-kasing ni Maria. Ni Suang makasasala. Ikatatlo nga misteryo sang kalipay, ang pagkatao ni Jesus sa Belen. Amay namon nga raka sa mga langit, pagdayaw ng imo ngalan, umabot sa amo ng imo ginharian, matumo na imo pagbuot, diri sa luta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan, sing kananamon sa matagalaw, kag patawaran mo kami sa mga sala namon. Sini nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami patawag sa mga panulay. Hinunooloson mo kami sa kalaot. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus.
Santa Maria, Ilois ng Diyos, sigaw po kami nga makasasala. Niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kinadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga si Munchan nga sa Jesus. Santa Maria, Ilois ng Diyos, sigaw po kami nga makasasala. Niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kay ginadayo man ang bunga si Munchan nga sa Jesus. Santa Maria, Ilois ng Diyos, sigaw po kami nga makasasala. Niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kay ginadayo man ang bunga si Munchan nga sa Jesus. Santa Maria, Ilois ng Diyos, sigaw po kami nga makasasala. Niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kay ginadayo man ang bunga si Munchan nga sa Jesus. Santa Maria, Ilois ng Diyos, sigaw po kami nga makasasala. Niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kay ginadayo man ang bunga si Munchan nga sa Jesus. Santa Maria, Ilois ng Diyos, sigaw po kami nga makasasala. Niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga si Munchan nga sa Jesus. Santa Maria, Ilois ng Diyos, sigaw po kami nga makasasala. Niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga si Munchan nga sa Jesus. Santa Maria, Ilois ng Diyos, sigaw po kami nga makasasala. Niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae na ginadayo man ang bunga si Munchan nga sa Jesus. Santa Maria, Ilois ng Diyos, sigaw po kami nga makasasala. Niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga si Munchan nga sa Jesus. Santa Maria, Ilois ng Diyos, sigaw po kami nga makasasala. Niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Sining sa ginsuguran karon kag sa gihapon sa mga tuig kag sa mga katuigan nga tanan kabay pa. O Jesus ko, Patawar ang amon mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kagdalan tanan nga mga kalag sa langit. Ilabi na yatong may dako ang kinahanglan sa imong kaluoy. o labing puti nga kasing-kasing ni Maria, Lisuang makasasala. ang ikaapat ng misteryo sang kalipay ang paghalad ni Maria Santisima sa kay Jesus sa templo. Amay namon ngayara ka sa mga langit. Pagdayaw ng imong ngalan. Umabot sa amon ng imong ginharian. Matuman ang iyong pagbuot diri sa duta silingsang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Siniya ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunool wason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan ni sa Jesus. Santa Maria, Ilois ng Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kay sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan ni sa Jesus. Santa Maria, Ilois ng Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kay sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan ni sa Jesus. Santa Maria, Eloisa ng Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw ka labi sa mga babaeng nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babaeng nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babaeng nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babaeng nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babaeng nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babaeng nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babaeng nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amo ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay, kasana, sa Espiritu Santo. Siling siging suguran karon kag sa gihapon sa mga tuig kag sa mga katuigan nga tanan kabay po. O Jesus ko, patawara ang mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdalahan tanan nga mga kalag sa langit. Ilabi na itong midako ang ginahalad sa imong kaluoy, o labing putling kasing-kasing ni Maria. Isu ang makasasala. Ang ikalima nga misteryo sang kalipay, ang pagkadula ni Jesus kag ang pagkakita sa iya sa templo sa tunga sa mga doktores. Amay namon nga raka sa mga langit, pagtayaw ng imo ngalan, umabot sa amon ng imo ginharian, matuman ang imo pagpuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan, sing kanunamon sa matagadlaw, kapatawaran mo kami sa mga sala namon. Sini nga ginapatawad namon ng mga nakasala sa amon. Kadili mo kami padawag sa mga panulay. Hinuno o lawason mo kami sa kalaot. Amen. Magimaya Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga si tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Isang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kay sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga si tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, Yan kay sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga si tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kay sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga si tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kay sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga si tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kay sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayo kalabis sa mga babaeng at tanan, kag ginadayo manambunga si Muntian nga si Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Niyan kay sa oras ng amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabis sa mga babaeng at tanan, kag ginadayo manambunga si Muntian nga si Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Niyan kay sa oras ng amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabis sa mga babaeng at tanan, kag ginadayo manambunga si Muntian nga si Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Niyan kay sa oras ng amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabis sa mga babaeng at tanan, kag ginadayo manambunga si Muntian nga si Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Niyan kay sa oras ng amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabis sa mga babaeng at tanan, kag ginadayo manambunga si Muntian nga si Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Niyan kay sa oras ng amo ni kamatay. Amen. Himaya sa Ama, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa gisuguran, karon kay sa gihapon, sa mga tuig, kag sa mga katigan na tanan kabay pa. O Jesus ko, Patawaran ang among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdalan tanan ng mga kalag sa langit. Ilabi niya itong ko kinahalan sa imong maloob. o labing putli nga kasing-kasing ni Maria, Lisuang makasasala. mga muyo kitatanan. Magimaya ka Reyna, Iloy sa kaluoy, kinabuhi, kinatamis, kinalauman namon. Nagapangalaba kami sa imo. Mga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapaninakol kami nga nagabako ang nagapanangis sa siningduta ang haluan. Tala magalang po ilingig mo sa amon. Yang mata ang maluluyon, kay sa oras nga matapos ang pagsubol sa amon sa luta. Ipakita mo sa amon sa Jesus, ang bunga sa santos nga tiyan mo. O maluluyon, o minuklugon, o matamis nga ulay nga Maria. Igampo mo kami, o santos nga Eloy sang Diyos, agad mangitakos kami nga pangatagan sang ginpanakda ni Heso Kristo nga amon Ginoo. Amen. Pag-ampo. O Diyos, tungod sa kabuhi kasaki kamatayon kapagkabanaw sa imubugto nga anak, ginagom mo para sa amon ang mga dulot sa kabuhi nga walay katapusan. Nagaapo kami kabayang ihatag mo sa amon, nga nagapamaladong ka nagapangamuyo sining mga misteryo sa Santos nga Rosario ni Santa Maria Beren, nga amon masunod ang iya ginatulog, kagbabato ng iya ginpanaal, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Kabayang bulig nga Diyos noon magpabilin unta sa ato. Amen. Kabaya mga kalag sa tanan nga tumulo nga nagtaliwan tungod sa kaluoy sa Diyos magpahuway sa pagidait nga dayon. Amen. Kabayang bendisyon sa makagagawang nga Diyos, Amay, Anak, kag sa Espiritu Santo, magpanaog kag magpabilin unta sa aton sa gihapon. Amen.
namin ay ihahandog. Ang rosaryo mo, tawag namin at awit-awit ang Ave Maria. Puspos ka ng diwang banal, tingin ang aming payak na dasal. Ihatid mo kami sa langit, sa amang mapagmahal.
Mayong hapon, mga kauturan ko kay Kristo. Yaring at mga intentones para sa pagsaulog naton sang ikaanom nga Domingo sang pagkabanhaw. For the souls of Leticia Buhat, Nelida Likbanen, offered by the family. For the soul of Severo Tianyo Sr., offered by Melina Tianyo. For the soul of Florencia Mabilog, offered by Ernesto Mabilog Sr. and family. Para sa kalag Nanday Mauro Malan Sr., Amparo Malan, Halad sang Malan family. For the soul of Isidro Escarrera, offered by Mrs. Teresa Escarrera and family. For the souls of Lorito Puras, Apolonio Gamarchas Sr., Apolonio Gamarcha Jr., kag Serena Gamarcha, offered by Mr. and Mrs. Jomari Gamarcha and family. Thanksgiving Mass is offered by Ledesma family. Katon niya mga sponsors para sa anticipated Mass sa ikaanom nga Domingo sa pagkabanhaw. Mr. and Mrs. Leonor Tabuyok and family. Mrs. Erlinda Huwalde and family. Mrs. Evelina Salem and family. Mr. and Mrs. Esperanza Ancayan and family. Mr. and Mrs. Robert Abrot and family. Mr. and Mrs. Marites Mendote and family. Miss Sheila Marie Kapawan. Mr. and Mrs. Marven Ledesma and family. Ini nga Domingo, nagapreparar sa aton sang pagkayab sang Ginoo sa langit. Sa Ebanghelyo, mabatian naton nga si Jesus nagapaalam sa mga gintutunan. Matuod gid nga magalakat siya, apang sa piyak nga bahin, padayon siya nga nagapabilin sa tunga sa mga gintutunan. Sa iya pagbalik sa amay, nagabot na ang tion nga ang mga gintutunan magpadayon sang iya misyon. Paagi sa Espiritu Santo, magpanaksi sila sa paghigugma ni Jesus. Paagi sa ila, paghigugma sa isa kag isa. Sa sini nga paghigugmaanay, nagapabilin sila sa amay, sa anak, kag sa Espiritu Santo. Ginasaulog man naton, buwas nga adlaw, ang Mother's Day. Ipangamuyo naton ang mga iloy nga naghatag sa aton sang kabuhi kag nagatuytoy sa aton. Lawaga ini upod sa mga singgit sang kalipay. Ipahibalo ini tubtob sa mga dulunan sang kalibutan. Ipahayag ang Ginoo nagluwas sang iya mga alagad nga si Jacob. Alleluia. Ang aton celebrante subong si Reverend Father Julius Jacobres. Palihog magtindog ang tanan. Sing
Tubod sa aton mga intensyon, magkasugod kita sa aton selebrasyon sa ngalan sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyaraman sa imo. Tagod na magintakus kita sa pagselebrar sa Santos nga Misa, kilalahon natay ang aton mga sala. Tanan, nagakonfesar Sarap ko sa Dios nga makagagahom sang tanan. Kag sa inyo mga utod, kay nakasala ako matuod sa una, sa pulong, sa buhat, kay sa pagpatumbaya. Sa akon sala, sa akon dako nga tuod nga sala. Busa nagaampo kay Santa Maria Berhen gihapon, sa tanan niya mga iles kay mga santos. Kag sa inyo mga utod, igampo niyo ako sa aton Ginong Dios. Kabay nga maluoy sa aton ng Diyos, nga makagahom kag sa napatawad ng aton mga sala, tuytoy ang kita niya padulong sa kabuhi, nga walay katapusan. Amen. Himaya sa Diyos sa kahitaasan. Sa
mga buyo kita. O Diyos ka makagahom himua nga sa ulugan namon sing inampuon ining mga inadlaw sang pagkinalipay sa kadungganan ni Kristo nga nabanhaw. Kabay nga ang misteryo sang amon nga ginadumdum sa sini nga panahon, magbalhin sang amon daan nga pagkabuhi, kag mapakita namon ini sa maayo nga mga buhat. Inapangayo namon ini sa imo pagi kay Hesukristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kang nagahari upod sa imo sa kaysan sang Espiritu Santo. Dios sa tanan ng mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ang pagbasa gikan sa libro sa mga binuhatan sang mga apostoles. Nagkadto si Felipe sa syudad sang Samaria, kag didto nagwali siya sa mga tao na hanungod kay Kristo. Ginpamatian sing maayo sa mga tao ang ginhambal ni Felipe. Nagpamati sila sa iya, kag nakita nila ang mga milagro nga ginhimo niya. Nagasinggit sing mabaskog ang malaot nga mga espiritu sa ila pagwa sa madamo nga mga tao. Madamo man nga mga paralitiko kag mga piyang ang nagalayo. Gani may dako nga pagkinalipay sa Samaria. Sang pagkabati sa mga apostoles sa Jerusalem, nga ang mga taga Samaria nagbaton sang pulong sang Dios, ginpadala nila si Pedro kag si Juan sa ila. Sang pagabot nila, nagpangamuyo sila para sa mga tumuloo, agod mabaton nila ang Espiritu Santo. Kay bisan nabautisuhan na sila sa ngalan ni Jesus nga Ginoo, wala pa magkunsad ang Espiritu Santo sa bisan isa sa ila. Gani gintungtungan sila ni Pedro kag ni Juan sang ila mga kamot, kag nabaton nila ang Espiritu Santo. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Maghinugyaw ka sa Ginoo o bugos nga duta. Maghinugyaw ka sa Ginoo, ubug-os nga duta. Dayawan ninyo ang Dios nga may paghinugyaw sa kalipay. Tanan kamo nga mga katawhan, amba kamo sa pagigugma sa iyang ngalan, ihalad sa iya ang mahimayaon nga pagdayaw. Isiling sa Dios, dawano ka makatilingala ang mga butang nga imo ginahimo. Maghinugyaw ka sa Ginoo, ubug-os nga duta. Tanan sa duta, nagasimba sa imo, nagakanta sila sing pagdayaw sa imo. Nagakanta sila sing mga pagdayaw sa imong ngalan. Dali kamo, kag tanawan ninyo ang ginhimo sang Dios sa tunga sa mga tao. Maghinugyaw ka sa Ginoo, ubug-os nga duta. Ang dagat ginhimo niya nga mga mamala nga duta, gintabok sang aton mga katigulangan, ang suba nga nagalakat lang. Didto naginugyaw siya sa walay katapusan, paagi sa iya kusog, kag ginabantayan niya sing maidid ang mga kapungsuran. Maghinugyaw ka sa Ginoo, ubug-os nga duta. Kari kag magpamati tanan kamo nga nagatahod sa Dios, kag sugiran ko kamo kung anong iya ginhimo sa akon. Ginadayaw ko ang Dios, kay wala niya ginsikway ang akon pangamuyo, o kung ginkuha ang iya mapinadayunon nga gugma sa akon. Maghinugyaw ka sa Ginoo, ubug-os nga duta. Pagbasa gikan sa nauna nga sulat ni San Pedro. Mga hinigugma, padunggi ninyo si Kristo sa inyo mga tagipusoon, subong inyo Ginoo. Maghanda kamo sa tanan nga tion, sa pagsabat, sa nagapangayo sa inyo sing paathag,
nahanungod sa paglaom nga yara sa inyo. Pero himuan ninyo ini nga may kalulo kag pagtahod. Tipigi ang inyo mga konsensya nga magmatinlo, agud nga kon insultuhon kamo, ang nagapakalaot sang inyo maayo nga paginawi, subong mga sumulunod ni Kristo. Magabatyag sing kahuya sa ila ginasiling. Kay maayo pa ang magantos, kamutungod sang inyo paghimo sing maayo. Kung namugin man ini ang kabubuton sang Dios, sang sa naghimo kamo sang malain. Kay si Kristo mismo nagpanginmatay tungod sa inyo. Nagpakamatay siya sing makaisagid lang tungod sa mga sala. Isa ka matarong nga tawo para sa mga di matarong. Agud nga madala niya kamo sa Dios. Ginpatay siya sa lawas, pero ginbuhi siya sa espiritu. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Palihog magtindog ang tanan. Ang nagahigugma sa akon magatuman sang akon pulong sa Ginoo. Kag ang akon amay magahigugma sa iya, kag kami magakadto sa iya. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yaraman sa imo. Malasahon gikan sa Santos nga Ebanghelyo suno kay San Juan. Himaya sa imo, O Ginoo. Nagsiling si Jesus sa magitutunan, kung kinahigugman ninyo ako, tumanon ninyo ang akon mga sugo. Pangayuon ko sa maay kag hatagan niya kamo sang isa ka man ang espiritu sang kamatuoran, nga magapabilin upod sa inyo sa walay katapusan. Ang kalibutan hindi makabaton sa iya, kay ang kalibutan hindi makakita ukol makakilala sa iya. Pero kilala ninyo siya, kay siya nagapabilin upod sa inyo, kag nagakabuhi sa inyo. Hindi ko kamo pagbayaan nga mga ilo, kay magabalik ako sa inyo. Sa hindi na lang madugay, ang kalibutan hindi na makakita sa akon, pero kamo makakita sa akon. Kag tungod kay ako nagakabuhi, kamo man magakabuhi. Sa sinang adlaw inyo mahibaluan nga yara ako sa akon amay, kag kamo yari sa akon, kag ako yara sa inyo. Ang nagabaton kag nagatuman sa akon mga sugo, amo ina siya ang nagahigugma sa akon. Ang akon amay magahigugma sa iya nga nagahigugma sa akon. Kag ako man magahigugma sa iya, kag magapahayag sang akon kaugalingon sa iya. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagdayawon ka, O Ginoong Hesu Kristo. Sa sining ikaanom nga Nobingo sang pagkabanhaw, ang aton pagpamalandong kuhaon naton sa mga balasahon, ilabi na gid sa tema nga ginaamat-amat pakilala sang Dios ni Jesus sa iya magitutunan, ang iya ipangako nga ibilin sa mga katilingban ang Espiritu Santo. Gani ang tema sa aton mga balasahon sa sining ikaanom nga Domingo sang Pasko sang Pagkabanhaw, amo ang pag-introduce ni Jesus sa Espiritu Santo. Kay amo ini ang iya ibilin sa aton bilang pagpakita nga wala kita niya ginbayaan o kung ginabayaan.
katulad sang mga bata nga nailo, kundi nga may Espiritu Santo nga nagapabatyag sa aton sang presensya sang Dios. Ganito kuti dinyo ako sa pagpamalandong upod sa inyo sang 3 kabahin. Una, base sa istorya sang aton pagtuo. Ikaduha, base sa aton ginahandom sa pagtukod sang gagmay nga Kristohanon nga katilingban. Kag ikatatlo, base sa aton ya personal nga eksperyensya upod sa Dios. Una, base sa istorya sang aton katilingban o kung sa istorya sang aton simbahan. Kung mabatian ninyo ako nga ginasulit-sulit ko ini para sa aton pagpamalandong. Kay man, sa sini nga mga dinag-on, ginatawag naton ini ang aton eksperyensya bilang isa ka katilingban sang Dios, bilang isa ka simbahan, as a church, isa ka experience of the Church of the Holy Spirit. Eksperyensya nga ginatuytuyan sang Espiritu Santo. Nga ang presensya sang Dios sa aton simbahan, mabatyagan, paagi sa presensya sang Espiritu Santo. Nga bangod kay sang una nga mga dinag-on, ang Dios nga Amay, ginpamatud niya ang iya presensya kung sa aton catechesis sa creation story. No? Way pakita to. No? So kung sa catechesis naton o kung sa libro sang Genesis, dira ginapakita ang imahin sang Dios nga Amay, ang iya presensya bilang manunuga. Okay? Ang ikaduha nga bahin, ang presensya sang Dios bilang manunubos. Gani ginpadala niya ang iya anak kasi Jesus. No? Diyos man gyapon, Diyos nga anak. So sa time na iya sang mga apostoles, kay upod nila si Jesus, no? Subong ang aton mga balasahon, kag ang kalendaryo sang aton simbahan, nagapabatyag sa aton nga sang una nga tion, amon ano na nga bahin sang life ni Jesus kag sa mga apostoles. Bahin na nga si Jesus magababay sa ila, kay mabalik na si Jesus dito sa iya Amay. So amoy na ang imahin subong nga gina-picture sa aton sang mga balasahon. Gani nga kung nagahingapos na ang presensya ni Jesus sa simbahan upod sa mga apostoles, nagasugod naman ang pagbili ni Jesus sang presensya sang Dios paagi sa imahin sang Espiritu Santo. Kag hasta subong amo ina ang aton nga gina-eksperyensya. We are the church filled with the Holy Spirit, acknowledging the presence of God in our midst through the Holy Spirit. Iti wala diya si Jesus. Si Jesus upod na sa iya Amay. Kagani nga ang aton ebanghelyo nagapahanomdom sa aton nga ginaamat-amat niya, prepare ang iya mga apostoles. Okay? Hindi ta kamo pagbabayan, ha? Hindi ka mo mangin ilo, o kung aton joke last time, no? Hindi ka mo mangin mulo, ilo-ilo, no? O kung ilo, mulo-mulo. Padalaan ko kamo sang magaubay sa inyo ang Espiritu Santo. Kaya nga, gina-prepare niya, kaysa next Sunday, Ascension Sunday, no? Makayab na siya. Kag pagka next Sunday, Pentecost Sunday, ang pagkunsad sang Espiritu Santo. Kung imagine ninyo, amo na ang pasunod sang aton ginaselebrar kada Domingo, no? Ginapakita sa aton. So amoy na, no? Istorya sang aton nga katilingban upod sa presensya sang Dios. Sang una nga mga dinag-on, ginbatyag kag ginpakita sang Dios ang iya presensya paagi sa Dios nga may ang iya pagtuga sa aton. Ikaduha nga dinag-on ang pagpakita sang presensya sang Dios sa tion sa mga apostoles sa pagluwas sa aton in the presence of Jesus. Sa subong hasta subong sa aton mga dinag-on, sa aton katilingban, ginabatyag naton ang presensya sang Dios paagi, no, sa kainit sang Espiritu Santo, no? So amo na iya presensya. That's amo na ang movement, no, sa aton istorya sa simbahan. Ikaduha, ang angot sang Espiritu Santo sa aton pagkabuhi bilang magagmay nga Kristohanon nga katilingban. Sa bagay nga ang presensya sang Dios gali mabatyagan naton sa tunga naton paagi
sa grasya sa Espiritu Santo ang kainit nga ginadulot sa tagipusoon naton nga ayhan ginahingalan na naton nga paghigugma. Kaya ang Espiritu Santo amo ina ang nagapadabdab sa aton tagipusoon sa paghigugma sa aton isig katawo, no? Sa kag ang presensya sang Dios mabatyagan sa tunga sang katilingban kung ang membro sang kada katilingban nagahigugmaanay kag nagabuligay kag ang dulot sang Espiritu Santo nga mga talento ginapaambit sa katilingban nga nagapamunga sa ginatawag naton nga mga ministries, no? So Espiritu Santo na mga utod, no? Lain-lain nga mga talento, lain-lain nga mga grasya na halin sa Dios, pero isa lang ka Dios ang ginaserbisyuhan, no? So muna sa katilingban naton kinahanglan mangin sensitibo kita sa bugay sang Espiritu Santo nga ara sa aton. Kaya mo inaang dapat nga ipaambit naton sa katilingban. O ikadua na. Ang ikatatlo, sa personal nga bahin, gintawag sa Ebanghelyo ang Espiritu Santo nga manog tabang o kun manog bulig kag ang Espiritu sang kamatuoran. Siguro, sa personal naton nga eksperyensya subong kag sa pagdangop naton sa Dios, kung may ara man kita nga ginapangayo sa Dios nga bululigan sa aton personal o kung sa aton pamilya nga mga kinahanglanon, manawag kita sa mananabang o kung manugbulig sa Espiritu Santo. Mga muyo kita sa Espiritu Santo. Kag kung may mga dapat kita desisyonan, nga daw hindi pa kita decide, no? Mangayo kiman kita sang bulig sang Espiritu Santo nga nagahatag sa aton sang kamatuoran. Ganay mga utod sa sining aton pagpamalandong, no? Sa tatlo ka bahin. Una, ang Espiritu Santo sa istorya sang aton simbahan. Ikaduha, ang Espiritu Santo sa aton magagmay nga Kristohanon nga katilingban. Kag katatlo, ang Espiritu Santo sa aton personal nga eksperyensya. Kabay pa sa grasya sang Dios, tubo kita sa aton debosyon sa pagpangamuyo sa sining ikatlo nga persona sang Trinity, no? Sang Santissima Trinidad, ang Espiritu Santo. Ngay ginapadala sang Dios sa aton, kaginbilin sang Dios sa aton diri sa tunga naton, agod nga mabatyagan naton ang iya presensya. Agod nga hindi kita mag-ilo, mulo-mulo. Pumalandungan naton ini, magtindog kita tanan sa pagpahayag sa pagtuo, nagatuo ako Sa Dios amay nga makagahom sang tanan, magbubuhat sang langit kag sang duta. Ikato kay Kristo ay anak nga bugtong nga aton Ginoo. Naging panamkon sa lang sang Espiritu Santo. Gibunag ni Santa Maria Birhen. Ginsakit sa Poncio Pilato. Ilansa sa krus na patay kag inlubong. Nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo kadlaw na banaw siya nagalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit. Kanagalingkod sa tuo sang Dios nga amay makagagahom sang tanan. Gikan dito magkaripa siya liwat sa paghukom sa mabuhi ka sa mga minatay. Nagatuo ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkaopdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagabanaw sa mga lawas, kaya sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. mga muyo kita agod nga mapatud-an naton sa aton mga buhat ang paghigugma aton ginabantala pagi sining nakilala kita nga iyagid ni Kristo. Sa dako nga pagsalig, magpanawag kita sa amay, Ginoo, himpita kami sa imo gugma. Ginoo, himpita kami sa imo gugma. Para sa mga pangulo sang simbahan kag sang gobyerno, kabay pa nga punon sila sang Ginoo karan pagpaluntaron hidait kita. Ginoo, himpita kami sa imo gugma. Para sa mga tao nga nabudlayan sa paghigugma, kabay pa nga ayuhon sang Ginoo ang ila mga balatyagon, agod mabatyagan nila ang kalipay sa mga nagahigugma kag sang mga nagabaton sang gugma. Mga muyo kita. Ginoo, himpita kami sa imo gugma. Para sa mga organisasyon sang parokya,
Kabay pa nga ang Ginoo maghatag sing inspirasyon, agod pag-unon ang komunyon, partisipasyon, kag misyon sa katilingban sang Dios. Mga muyo kita. Ginoo, himpita kami sa imo gugma. Para sa mga ilol, kabay pa nga ang ila palangga, kag ang ila paghimakas, para sa ila pamilya, pagabalusan sang Ginoo, sang pagpalangga, kag pagtahod, sa mga katapo sang pamilya, kag sang mahigugmaon nga pagtamdanay, sa sulod sang panimalay. Mga muyo kita. Ginoo, himpita kami sa imo gugma. Para sa mga iloy nga ginatilawan sa mga problema, sang mga kabataan, sang balatian, sang kasubo, kag pagbiya sa ila katigulangon. Kabay pa nga makakita sila sing bulig sa Ginoo kag sa mga tao nga may maayo sing kabubuton. Mga muyo kita. Ginoo, himpita kami sa imo gugma. Kag sa hipos aton mani pangamuyo ang aton intensyones sang aton katilingban kag sang aton man nga barangay. Mga muyo kita. Ginoo, himpita kami sa imo gugma. Diyos ka mo namay, si Kristo nagsugo sa amon nga maghigugmaan na isubong sang iya paghigugma sa amon, at agi kami sing kusog sa pagtuman sang iya sugo, agud nga makilala kami nga imo mga anak. Napangayo namin ini sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Magpangamuyo Palihog ko, magtudog ang tanan. mga utod, yugod ng akon kang inyong sakripisyo, mahamutan sa Diyos Amay, nga makagahom sang tanan. Patununta sa ginong sakripisyo sa imong mga kamot, sa kadayaw kay mayan sa iyang ngalan, sa tunman kapuslanan, kisa bugos niya nga simbahan. O gamhanan kag walay katapusan nga Dios, imo ginabago liwat sa amon ang kabuhi nga dayon, pagi sa pagkapanhaw ni Kristo nga imo anak. Itugod nga ining sakramento sang Paskwa, magmangin mapuslanon gid para sa amon. Kag ipabatyag sa amon mga tagipusoon ang kusod sining makaluluwas nga kalanon. Napangayo namin ni sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Ibayaw ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takus kag angay gid. Takus kag angay gid igo ka papuslanon sa amon kaliwasan nga sa gihapon kag sa tanan nga tion. Dayawon gid ikaw pero ilabi na gid sa sining panahon sang Paskwa nga ginhalad si Kristo ang amon Kordero Paskwal. Kay siya wala gid nagunta sa paghalad sang iya kaugalingon para sa amon tanan. Kag siya gid ang amon mga mananabang sa imo atubangan. Siya mo ang kordero nga hindi gid mapatay. Kay bisan ginhalad siya subong biktima, nagakabuhi pagid siya sa gihapon. Tungod sini ang pugos sa kalibutan nagahinugyaw sa dako nga pagkinalipay, ang mga angheles, ang mga arkangheles, kagang tanan nga mga tinugas sa langit, nagaambas sing kalantahon sang imo himaya nga nagasiling.
Santos ikaw nga todo, Ginoo, kagtubaran sa tanan ng pagkasantos, gan ipadalang imo Espiritu sa pagpasantos sa inyong mga dulot, agon nga mahimo ini para sa amon nga lawas kay dugo sa nga mga Ginoong Kristo. Sa wala pa siya gituyan sa kamatayan niya ginbaton, sige nabubuton, iya ginkuha king pamihak-piyak ang tinapay, nga nagapasalamat sa imo kag ipanagtag sa imo gituton-an nga nagasiling. Magkuha ka matanan kag magkaon sini kay nimong akon lawas sige tugyan para sa inyo. Subong man pagkatapos ang panihapon niya ginkuha ang kalis kinagapasalamat liwat. Nagipalibot sa imong ituton-an nga nagasiling. Magkuha ka matanan kag maginom sa sining kalis kay nimong kalis sa akon dugo. Ang dugo sang bago kag walay katapusan ng kasugtanan. Ngay gawla para sa inyo kag para sa tanan sa kapatawaran sa mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Kanyo amay, amon ginahalad sa imo ining tinapay sang kabuhi, kag iningkalis sang kaluwasan sa pagsaulog namon sang handumanan sa pagkamatay kabagabanhaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo, kay imo kami ginkabi gaman ako sa pagatubang, sa pagalagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiloy kami nga ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon, nga nagaambit sang lawas kay dugo ni Kristo. O Ginoo, dumdama ang imo simbahan, nalalapdag sa bubos sa kalibutan, imbita sa pagigugma upod sa amon sa tupapa nga si Francisco, sa amon obispo nga si Jose Romeo, kag sa tanan nakaparian. Dumdama ang mga sakop siya among katiliwan, na nagtaliwan niya may paglaong mabanhaw siya. Dumdama ang tanan nagkalamatay sa imo pagkaabian, batunan siya sa pagtanaw sa imo mahimayaon nga nawong. Kaluoy man kami, diri karon nga gatambong agud niya maambit naman ang kabuhi nga wala sing katapusan. Magdayaw kag maghimaya kami sa imo pod kay Santa Maria Virgen Eloy San Dios, upod kay San Jose nga bana, upod sa mga apostoles, kag sa tanan mga santos nga nagpahamuot sa imo, pagi sa imo anak na si Jesucristo, pagi sa iya, upod sa iya, kay dara sa iya, ginahatag sa imo Diyos, amay nga makakagahom, sa kaisahan sang Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kag himaya, sa tanan ng mga tuig, sang mga katuigan, tungod kigisugos sa aton maluluwas, mga muyo kita sa pangamuyo ang gintudlo niya sa aton.
Rosod mo kami o Ginoo sa tanan na kalautan. Natagi kami sing pagidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami kung malawas kami gihapon sa sala. Nagpaligo na kami sa tanan na panaligban. Samtang nagapaabot kami sa bulahan ni adlaw nga amon ginalauman. Na magabalik sa Yesu Kristo nga amon manluluwas. O Ginoong Kristo, ikaw nagsiling sa mga apostoles ang pagidait, kinabiling ko sa inyo, ang akong pagidait, kinahatag ko sa inyo. Hindi pagtamdang ano mga sala, kundi pagtuo sa imong simbahan. Nagsusay mo gisiling at agis sa pagidait kapag iusa. Ikaw nga nagakabuhi kang nagahari, sa tanan ng mga tuig sang mga katuigan, Amen. pagidait sang Ginoo, yaragyapon sa inyong katanan. Kag yaraman sa imo. Tagay kita sa tanda sang pagidait. Dahil si Kristo ang Kordero sang Diyos ka nagawala sa mga sala sang kalibutan, bulahan kita ang inatapit sa bangkete sang Kordero. Ginoo, Dilok takos nga magsulod ka sa konpuloyan. Apangimit lang lamang sa kapulong, kay mag-ayong akon, kailag kaglawas. ang lawas ni Kristo, Amen. Handom sa akon tagi puson nga ikaw akon kit nga mabaton sa matuod mo nga presensya sa balan nga Eucharistia. Akong indikit matigayon, magkarika Jesus sa gihapon, ipagitugot nga sa imo mahulan, manluluwas sa akon kalan.
Palihog magtindog ang tanan. Mga buyo kita, o gamhanan kag walay katapusan nga Dios. Imo ginabag o liwat sa amon ang kabuhi nga dayon paagi sa pagkabanhaw ni Kristo nga imo anak. Itugot nga ining sakramento sang Pasko, magmangin mapuslanon para sa amon kag sa pagbatyag sa amon yung mga tagipusoon ang kusog sa ining makaluluwas nga kalanon. Napangayo naman ini sa imo. Pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Amen. Palihog maglingkod sa makadali para sa mga pahibalo. Ang aton nga Flores de Mayo, akon Flores de Maria, so ina nagapadayon sa from Sunday to Friday, alas 3 ang takna sa hapon. Kag kung Sabado, alas 8:30 sa aga. Kag sa sining palabuton nga May 16, bangod magasaulo kita sa kapistahan ni San Isidro Labrador, so wala kita anay sang Flores. Ang schedule sa aton nga Santos nga Misa para sa kapistahan naton sa May 16, alas 9 ang takna sa aga. Ang aton celebrante, amo mismo ang aton kura paroko, Reverend Father Jose Alberto Guillen. So gani, ginaagdagid ang tanan nga mag-upod sa aton selebrasyon sa Santos nga Misa sa pagpadungog naton sa aton mahal nga patron, San Isidro Labrador. Kag sa hapon, mayara kita sa fiesta procession. Alas 4 ang takna sa hapon. Kaya sa gabi, mayara sang coronation. Alas 7 sa gabi. So yun na ang mga schedule naton of activities diri sa aton nga barangay para sa aton pagsaulog sa kapistahan ni San Isidro Labrador. Madamog yung salamat. Palihog magtindog ang tanan. Magapangabuyo kita para sa aton mga Iloy nga pagaselebrar naton ang buwas, no? Buwas ang Mother's Day. Kag pagapaliguan naton sila sang bendita, no? Paliguan. Mga muyo kita Ginoo, binisuni ang mga Iloy sa amon pamilya, kabay pa nga padayon sila nga mangin imo nga pagpakita sang paghigugma sa amon. Gipabatyag sa ila nga nagapalangga man kami sa ila kag sila man padayon nga palanggaon sang Dios sa ila pagpalangga sa amon. Napangayo na nini sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yaraman sa imo. Maduko kamo sa pagpangayo sang bendisyon Ginoo bendisyoni kag pasanto sa imo banwa agod malikawan nila ang kalautan kag madangat nila ang kayuhan nga ilang ginahandom ginapangayo namon ini sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Kagamutanan bendisyon sa makagahong nga Dios. Ang Amay, ang Anak kag Espiritu Santo. Amen. Lakat kay sa pagidai tapos aton Santos nga misa. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia. Mayong hapon sa inyong tanan, kag advance Happy Mother's Day. Saranan naton yung mga ginikanan. Mga Iloy, Mama, Erma, pagkuno na pada, Mami. Advance Happy Mother's Day. In the midst of the darkness shining,
Isidro Labrador, inakasisinta ng aming nayon. Kami po ay ipanalangin mo na matularan ang halimbawa mo. Pumunta sa bukid, sa banal na misa ay nakikiisa. Habang siya ay nananalangin, anghel lang siyang nag-aararo. Mahal na patron, San Isidro Labrador, sinta ng aming nayon. Kami po ay ipanalangin mo na matularan ang halimbawa mo. Dahilan sa taimtim na panalangin, anak ng amo ay muling nabuhay. Maging ang kanyang sariling anak, mula sa balon ay nakaahon. Mahal na patron, San Isidro Labrador, sinta ng aming nayon. Kami po ay ipanalangin mo na matularan ang halimbawa mo. Ika'y ehemplo ng payak na pamumuhay, ulihan sa kabanalang iyong taglay. Laan ang diwa para sa kapwa, sa pag-ibig sa Diyos ay huwaran. O mahal na patron, San Isidro Labrador, sinta ng aming nayon. Kami po ay ipanalangin mo na matularan ang halimbawa mo. Turuan mo, gabayan ang aming puso upang maging banal na katulad mo. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo, Amen. akto sa paginulsol. Ginoo ko Hesus Kristo, Dios kag tangamatod, magbubuhat kag manunubos ko. Tungod sa imong pagka-Dios kag tungod man sa pagigugma ko sa imo labi sa nga tanan. Nagasakit sa dakong akong buhat kay nakasala ko sa imo. Busan nagatapat na ko si maligon, nga dili na ako magpakasala liwan, kag magakumbisar kag magatuman sa mga pinipisay gasugo mo sa akon. Kamagalikaw na ko sa mga pagpakasala ko sa imo. Ginangalad ko karon sa mga akong kabuhi, kag mga kasakit ng tanan, nigabayad ko sa mga akong mga sala. Kag nagasalig na ko sa imong kaluoy kag kaayo nga walay katapusan, nga patawaron mo ang mga sala ko nga tanan. Tungod sa manong nga dugo, kamatayon sa krus, kag sa pagtabang sa mahal nga Virgen Maria, kagatagan mo ko sing grasya, nga igapadayon ko sa pagalagad sa imo, kag sa may nga buhat,
tubtob sa kamatayon. Amen, Jesus. Orasyon sa adlaw nga tanan. O Dios ka Ginoo namon, nga bumatok ka sa mga palabilabihon, kag nagahatag ka sang imo mga grasya sa mapainubuson. Nga imo sila ginlipay sa ila mga kalisod, kag sa ila mga balatian, kag imo man ginapamatian ang ila mga pagampo. Tungod sa mga pahanungdan ni San Isidro Labrador, imo nga santo nga mahal, kag mapainubuson nga gayod, kag gani imo siya ginpataas kag ginbayaw hasta sa kahimayaan. Nagampo ako sa imo, O Dios ko, nga imo ako atagan sing subo nga pagpaubos, nga tumanon ko sing himpit ang imo mga sugo, kag sundon gihapon ang mga bertudes kag ang pagpaubos ni San Isidro Labrador nga palauma. Amen, Jesus. Ikapito kaadlaw. O Dios ka Ginoo namon, nga bumatok ka sa mga matamad, kag sa mga dili makugi, tungod sa mga pahanungdan ni San Isidro Labrador, nga sa labing kakugi niya, iya gintuman singimpit ang pagigugma niya sa imo, ang iyang katungdanan sa pagkapalauma, ang pagorasyon, nga walay langan sa imo. Nagampo ako sa imo, O Dios ko, nga imo ako pagtugutan sing subong, nga pagkakugi, nga tumanon ko gihapon ang akon katungdanan sa pagigugma kag sa pagserbi ni San Isidro Labrador. Amen, Jesus. Orasyon kay San Isidro. Tanan, o mahimayaon nga Santos, Senyor San Isidro Labrador, o palaran nga palauma, ginbutang ka sang Dios diri sa kalibutan, subong sang pananglitan, alabing maayo kag subong sa ngalimbawa sa mga bertudes nga tanan, nga takos namon padunggan, kag ikaw man, among patron, nga mananabang diri sa duta, kag ang lilihugon namon, nga palaran dito sa langit. Ipinagdangat mo kami, O Santos nga mahal, sa mga pangabay, siningimong novena, kun igo, kag tigayon sa buot mo, kag sa amon mga kalag, kag labi pa, idangat mo ako sing isa kapag paubos, nga bugos. Amen, Jesus. Gusos, bangod sang bertud gayud kag labi nga pagpaubos, gindayaw ka ni Jesus, San Isidro Labrador, sabat. Bangod sang bertud gayud kag labi nga pagpaubos, gindayaw ka ni Jesus, San Isidro Labrador. Ang pagkaluoy kag pagkasadya, ginbalos sang Ginoo, gani tinugot ang grasya kag mga bugay sa imo, sabat. Bangod sang bertud gayud kag labi nga pagpaubos, gindayaw ka ni Jesus, San Isidro Labrador. Gindayaw ni Jesus ang pagkaputli nga bugos, kag ang imo nga pagkaulay, among akon nga pangabay, sabat. Bangod sang bertud gayud kag labi nga pagpaubos, gindayaw ka ni Jesus, San Isidro Labrador. Ang mga mapailubon sa sini nga kalibutan, hiaguman nila dayon ang langit sa katapusan, sabat. Bangod sang bertud gayud kag labi nga pagpaubos, gindayaw ka ni Jesus, San Isidro Labrador. Ang pagkaon nga kasarangan, kag ang pinitensya nga bugos, iya sang Dios na lipayan, kag uyon sang manunubos, sabat. Bangod sang bertud gayud kag labi nga pagpaubos, gindayaw ka ni Jesus, San Isidro Labrador. Bangod sang imong pagigugma sa Dios kag sa mga tao, gintugutan ka, o palauma, sing grasya kag mga kaayo, sabat. Bangod sang bertud gayud kag labi nga pagpaubos, gindayaw ka ni Jesus, San Isidro Labrador. Ang pagkakugi mo nga maayo kag ang dayon nga pagorasyon, nagatubang sila kaayo sa Dios nga himpit gihapon, sabat. Bangod sang bertud gayud kag labi nga pagpaubos, gindayaw ka ni Jesus, San Isidro Labrador. Ang pagigugma nga bugos kapag serbi mo sa Dios, among tuyo gihapon sa mga buhat nga matarong,
sabat Bangod sang bertud gayud, kag labi nga pagpaubos, gindayaw ka ni Jesus San Isidro Labrador. bangod sang grasya nga dayon kag sa mga bertudis mo, ginpurungan ka usan ni Isidro kagindayaw o mahimayaon, sabat Bangod sang bertud gayud, kag labi nga pagpaubos, gindayaw ka ni Jesus San Isidro Labrador. Ora pro nobis beato Isidore, os degne ficiamur promissionibus Christi. Oremos, da nobis qui somos misericors Dios beato Isidoro, confessore, tu intercedente super benon sapere, sedeos marites, at exemplis placita tibi semper, humilitati Isidore, per Dominum nostrum. Amen. Mga di kita sing isa ka may namon, isa ka maghimaya ka Maria, kag isa ka himaya sa amay sa mga intensyones sa aton mahal nga Santo Papa Francisco sa sini nga bulan. Kag iupod man naton sa pagampo, kag sa pagpangamuyo ang aton mga kaparian, ilabi na gidangaton Cura Paroko Reverend Father Jose Alberto Guillen sa iyaman mga intensyones sa siniman nga bulan. Kagiupod man naton sa aton mahal nga patron, ang aton mga pahanungdan, kag ang aton nga pagampo, kag sa pagpangamuyo sa iya, nga kabay paunta, nga sa sining nagahilapit naton, nga kapistahan sa Mayo 16, kabay pa, nga bugayan kita niya sing maayo nga panahon, kag subong man, kabay nga sa gihapon, magaluntad ang grasya sang kalinong pagigugma kag pagidait sa sulod sa mga panimalay diri sa bugos nga barangay San Rafael. Kag iupod man naton subong sa pagampo kag sa pagpangamuyo sa aton mahal nga Iloy nga subong kapistahan sa Our Lady of Fatima. Kabay nga sa gihapon ang aton mahal nga Iloy, Virgen Maria, magagiya sa aton sa gihapon sa tadlong nga dalan. Amay namon nga yara ka sa mga langit pagdayawan ng imong ngalan, umabot sa amon ng imong ginarian, matuman ng imong pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan, sing kanunamon sa matagadlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Sining napatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadawg sa mga panulay. Hinunoo luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yaras sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Subong sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, sa mga tuig kag sa mga katuigan nga tanan, kabay pa. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Amen. Mayong gabi sa inyong nga tanan. Mahal na patron, San Isidro Labrador, inakasisinta ng aming nayon. Kami po ay ipanalangin mo, na matularan ang halimbawa mo. Pumunta sa bukid upang magsaka, sa banal na misa ay nakikisa. Habang siya ay nananalangin, anghel lang siyang nag-aararo. Mahal na patron, San Isidro Labrador, inakasisinta ng aming nayon. Kami po ay ipanalangin mo, na matularan
sariling anak. Mula sa balon ay nakaahon, mahal na patron San Isidro Labrador, tinta ka sinta ng aming nayon. Kami po ay ipanalangin mo na matularan ang halimbawa mo. Ika'y ehemplo ng payak na pamumuhay, buliran sa kabanalang iyong taglay. Laan ang diwa para sa kapwa, sa pag-ibig sa Diyos ay buwaran. O mahal na patron San Isidro Labrador, sinta ng aming nayon. Kami po ay ipanalangin mo na matularan ang halimbawa mo. Turuan mo, gabayan ang aming